kaksan number 3, Ginbaliskad sang Court of Appeal sa una nga naging desisyon sang ERC nga bawion ang provisional authority to operate sang power provider sa isla sa Siquijor nga ginapanag-iyahan sang pamilya Villar. Nangindako nga problema sa mga residente ng negosyante sang isla sa Siquijor ang adlaw-adlaw nga mga brownout sa nagligad nga tuig. Bangod sini, kinbawi isang Energy Regulatory Commission o kon ERC ang Provisional Authority to Operate o kon PAO nga gin-issue sa Siquijor Island Power Corporation o kon SIP4 ang power provider sa isla nga ginapanag-iyahan sang pamilya Villar. Pero nagpagawa sang desisyon ng Court of Appeals Special 7th Division nga nagabaliskad sang amo nga desisyon sang ERC. Sa desisyon sang korte nga ginpamatbat sang July 24, 2026, ang petition for review nga ginfile sang SIP4 ang gingrant sang CA bangod napaslawan ng ERC maghatag sang due process sa pagbawi sang PAO sang generation unit sang SIP4. Isa sa mga nakita sang korte among sitwasyon sang power supply sa Siquijor nga kinahanglan sa madasig nga desisyon halin sa ERC, pero suno sa CA wala man ini nagakaulugan nga hindi na mahatag ang nagakaigo nga proseso para sa SIP4. Ginkwestiyon sang SIP4 ang desisyon sang ERC nga pagbawi sang tanan nga mga PAO bungod wala masunod na nagakadapat nga proseso. June 2025, ginmando sang ERC ang pagbawi sang PAO sang electric company bangod sa reklamo sa mga pumuluyo sa 5 tubtob na pulo ka oras nga mga brownout sa isla sa kada adlaw nga nagapadayon sa pila ka tuig. Mag-file naman sang motion for reconsideration ng ERC kag handa sila nga dalo ng ini nga kaso sa Korte Suprema kung kinahanglan.